Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ato nagapangunan ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor Leonardia personal nga nagpagigangot kay PNP Chief Eliazar angot sa kamatayon ni Nepomuceno. 23 anyos nga may diferensya sa paminsaron nga nagtabok sa suba matapos magpalagyo sa ilapulian na sapuan patay. Sa balita national, herd immunity posible malambot sa unang quarter sang 2022. Senators Gatchalian kag Go gintanyag ang ila kaugalingon nga mangin Vice Presidente ni Sara Duterte. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Septyembre 3, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa net. Isa sa sipon, isa sa body pain at iba pa. Di tuloy Alright. agad makabangon. Hirap makabalik sa hosting gigs. Pero Bation ko, Jay. Bation ka, okay. Sige, good morning mga ka-aksyon. Wow, super far away ko from kalilayo. Gisa yung camera. Okay. So, sige, good morning, Gid. Sa aton yung mga ka-aksyon. Kaya Lito Dayap, good morning sa imo. Kaya Romel Galio, si Tito Romel, Action Boy, ara temprano pa siya. Yes, good morning. Kaya Jenny V. Barbas, good morning man. Kaya Maninoy, Michael June P. Season, dra sa may Purok Brotherhood, Barangay Sumag, maayong aga sa imo. Kay kumparing Bia Jonathan, good morning. Kag hello kuno sa Energy Fans Club. Kaya Baryoga Ray or Ray Baryoga, good morning man sa imo. Kag sa tanan nga EFC members, ginatamyaw niya man. Si Alex Monteza, good morning sa imo. Kaya Athia Kim Iriman, good morning man. Martin Aliling, maayong aga. Maribel Gonzaga Garsola, good morning. Miss Ana Sinoro, good morning sa imo. Kay Ma'am Van, good afternoon. Dra sa may Minnesota, Rochester, Minnesota. Upudman kay Doc Matt Mayo. Ginatamyo man ni Alex Monteza ang tanan niya members ng Energy Fans Club. And of course, yes, ogle, de lang. Kaya Melanie Calvas, good morning sa imo. Good morning man kay Leo Talaban sang La Castellana, kay Kagawad Milagros Alit sang barangay ano gali si Kagawad Milagros 39. Alit. 39. Good morning sa imo. Kay Sir Awin Torres dra sa Mahinubaan. Sir mayong aga sa imo dra. Marky Z Duran. Ay parinti mo ni Guray. Good morning si Marky Z. Marky Z Duran. Good morning, tamyo ko kay Martin Bonbon, kag iloy niya nga si Teresita Duran, Ungsod, from Barangay Batuan, Valladolid. Romulo Magayones Canilo, or Canilio, good morning, dra naman sa may Valenzuela City. Uy, mayong aga dra sa taga Valenzuela City. Philip Isulat, good morning, from Buen Retiro, Talisay. Stay safe. Stay safe man and God bless you. Okay? So, kaya, sino paged? Good morning man kay Miss Rona Rihida Trava, gali isang Valladolid. Of course, upod man kay Tatay Teddy Rihida. Kaya, good morning paged. Lang, may nagpapatamyo to di sa ako, nag-message siya. Di na to ganit man. Si Emily Torrecampo Malayas da, good morning man. Judania Sarmiento Puig Lazaro, maayong aga. Kay Miss Jinky de Alagdon, is also watching right now, no? Kay John Vicente, good morning sa SD na pamilya sa Barangay Carabalan, no? Halin kay John Vicente sa Hamindan, Capiz. Kay Burley Traya Absalon, good morning man. Good morning, mag-election boy kay Mads RR.
Nagapamati man siya. Ara siya subong. Mads gid siya ha. Oo. Mads kay... Sila na ni kuan ni Jones wala kay mga Mads na ila taganay nila. Sila ni Barbie. Of the nine na sila. Kay Mr. Beboy Villasor, Star Mayo, kay Doc Matt Mayo, Noel Amar, kay iban pa nga mga miyembro sang EFC. Good morning kanuhalin kay Miss Jinky. No? Erwin Dicatoria Gonzalez, ang Barangay Maaw. Good morning man. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Yes, have a blessed Friday. Kay ni Mesia Roques, good morning. Sa inyo dira, no? May classmate ko nga Roques mo, sang pare na subong. Si Father Joel Roques dira sa may Maaw. Bago City dira siya na-assign sa parokya sang Maaw. So, good morning dira, ano? Sa pamilya Roques, good morning. Sige. Good morning man sa kay Dia Jonathan do mayo ang iya kon gapon. Ang iya nga. Sang ano gani panawag na sang iyang binangkal. Mayo ang iya nga business kapon. Oo. Nga man. Patok na patok. Oo, correct. Ano kuno kinalain sila ni Marquis si Duran? Ano kuno kinalain sang backtrack kag stay safe? Tiyang backtrack, yes, ato action boy. Amo na siya ang naga-track, balado ka Contact tracing app na siya sang Bacolod. So, ang stay safe naman niya, diri ni ang ang mabalaan mo kung ang isa ka lugar restricted or hindi, balag. Kaya may mga lugar, action boy, nga wala sila nagakinanglan sang stay safe. But silingon sila, dra mo mabalaan kung anong requirement, RT-PCR, ano pa ginadra nga mga requirements. Kaya Bacolod, gin-search ko nisang last, tiga-require gini RT-PCR, kaga backtrack, sa stay safe mo muna makita. Sa stay safe mo na makita. Bali sa stay safe da, makita mo da kung anong requirements sa isa ka lugar. Yes. Ma-protocol sa isa ka lugar. Ang backtrack naman niya, kada lugar mong lain-lain. Ang backtrack naman niya, contact tracing app na siya sang Bacolod. Yes, Bacolod contact tracing app na siya. Sige. Standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13 sa detalye na sang mga balita lokal. Nagduaw man si Bacolod City Mayor Villo Lidardia sa haya ni Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno sa puluyan sini sa Purok Dawis, Barangay 14, Siyudad sa Bacolod. Sunod kay Lidardia, personal niya ginistorya ang live-in partner ni Nepomuceno nga si Janet. Kagintasalig ang hustisya para sa pulis. Duga pa ni Lidardia, gintahig sa pamilya nga plano nila ipalubong ang bangkay ni Nepomuceno pagkatapos ng adlawan sa isa niya kabata sa Setyembre 25. Miyerkules nga adlaw sang inisyal nga bulig pinansyal sa lokal nga gobyerno sa Bacolod sa pamilya ni Nepomuceno ang ginhatag. Naghatag man sang personal nga bulig pinansyal si Lidardia kahapon. Ginlaragway ni Lidardia si Nepomuceno nga one of the best nga pulis sa siyudad sa Bacolod bagon sa kaisog masaligan kag matuod sa iya sini nga serbisyo. Personal nga nagpahigangot si Bacolod City Mayor Villo Lidardia kay Philippine National Police Chief General Guillermo Ilazar may angot sa kaso nga pagpatay kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Sunod kay Lidardia, nakigsapol siya kaupod si Ilazar kag Bacolod City Police Office kag BCPO Director Police Colonel Manuel Placido pinagi sa telepono. Ginpalabot ni Lidardia kay Ilazar nga isa ka maaga kag dedikado nga pulis ni Nepomuceno nga may dako nga kontribusyon sa kampanya sang PNP batok sa illegal nga droga. Ginkumpirma ni Lidardia nga pasalig ni Eliazar ang maid-id nga investigasyon agud masolbar ang kaso nga pagpatay kay Nepomuceno. Sunod pa kay Lidardia, ang pagpatay kay Nepomuceno ang makabig nga isa ka major concern sa peace and security sang syudad rason kunya inisulbaron sa mas madali nga panahon.
Nakitaan nga patay ang isa ka 23 anyos nga lalaki nga may diferensya sa paminsaron. Nagpalagyo sila puluyan kaya naglumpat ako nagtabok sa suba sang Induruyan, Barangay Sag-ang, Banwa sa La Castellana sa naligid nga Martes ang gabi. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahig ni Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer John De Asis, lasay sang kaagaw, Huwebes nga makitaan sa pamilya ang bangkay sa ilahimata nga si Elvis Nunyal nga nagalutaw sa suba nga iya ginlumpatan o kung gintabukan. Duha man ni De Asis nga sa ila ginpatigan nga search kag retrieval operation. Wala sa gilayon makita ng lawas ang biktima bagon ini ang naglugdang kag nagsuok sa idalom sang bato. Sa naligid nga Agosto 31 si Nunyal ang yung pa-check up pa sa magbasag ang Barangay Health Center bangod sa ginaangkon sila nga masakit sa paminsaron. Sang mapauli sila puluyan ini nangin bayulente ganit gintinguan sa pamilya nga ini ang gapuson pagi sa pagposa sa yakamot apan sa wala ginalauman ini ang nagdalagan pakadto sa suba nga kapin 200 metros ang kalayon halin sa ila puluyan. Isa ang patay, duha pilason sa aksidente nga pagbungguanay sa motorsiklo kag tricycle nga nagluntad sa Barangay Road, Barangay Tabo, Banwas ng Ilog, mga alas 6 nga aga kahapon Huwebes. Suno kay Police Lieutenant Rolly Ondoy, Deputy of Police ang Ilog PNP, ang napatay ginkilala kay Judy Kaganya, 21 anyos, nagapuyo sa Purok Malipayon, samtang mapilason ang ginkilala naman nga Sanday Agapito Puyugaw, 46 anyos, nagapuyo sa Purok Mambusaw, kag Anisito Takadaw, 74 anyos, nagapuyo sa Purok Malipayon, tanan sa mga barangay. Base sa investigasyon, nagpadulong sa piyak nga linyang daalan o kung sa nga linya sang dalan ang tricycle agod maglikaw sa gubaon nga karsada apang wala inigilayon makabalik kag nagbungguanay sila sa nagapadulong nga motorsiklo. Nakaagom sa malubhang kapilasan si Ganya rason sa iya kamatayan. Nakaangkon man sa kapilasan ang driver sang tricycle nga si Puyugaw kag pasahero nga si Takadaw. Padayon pa ang investigasyon sang otoridad. Patay na sang gindangat sa bulungan ang anak matapos ginluthang sang amay sa Purok Pandanon, Barangay Pandanon Silos, Banwa sang Murcia, mga alas 11 ang takna sang sa September 1 sang gabi. Ang biktima ginkilala kay Jo Marie Duran, 41 anyos, samtang ang suspitsado ginkilala naman kay Sambida Duran, 63 anyos, tanan tumuloy sa amuman nga lugar. Sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Edwin Celis, investigador sang Murcia PNP, may bit-bit nga binangon ng biktima nga puwersa nga nagsulod sa puluyan sang amay kag ginlabo ini apang wala maigo. Nakakuha sang armas luthang ang amay kag aksidente nga naluthang ang anak. Nakuha naman sa otoridad ang saka 357 Smith & Wesson nga armas luthang kag puno ini sang bala apang basiyo ng isa. Nagwa man sa investigasyon nga may mental disorder ang biktima. Naghikog kag napatay ang isa ka soltero kadungan sa kadlawan sa Iloy sa isa ka barangay sa syudad sang Escalante. Ang biktima ang huwad nga ginhinago sa Aksyon Radio Bacolod apan nagaedad sang 30 anyos kag wala sang trabaho. Suno kay Police Senior Master Sergeant Rodel Bitik, investigador sa Escalante PNP, naabtan na lang sang utod nga napatay kag nagabitay na sa balayan nga maihigot sa liog gamit ang habol. Nagapuyo nga nagaisahanon ang napatay sa puluyan sang iya nga lola. Dugang pa ni Bitik, antes naghikog ang biktima, nagpadulong ini sa pansyon sang Iloy kag nagahibi nga posible nagapangayo sang kapatawaran. Herd immunity posible malambot sa unang quarter sang 2022. Samtang Senators Gatchalian kag Go gintanyag ila kaugalingon nga mangin vice presidente ni Sara Duterte. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Sige. Kay Lulit di Alagdon, kag Joe di Alagdon, good morning. Action Boy, sige, go on. Kay Kirina Villaflor, Aldrich John Apil, kag Janely kag Jane Nagor, Rose Villaluna, Florence Mallorca, Refuela, Joanne Asnet Refuela, no, kag sakay Tita Eva nilabla ni Miss Jinky, praying for her fast recovery, no? Kaya sige, praying for her fast recovery. Sige, action Okay, boys. sige. Ang mangkot bala kagina ni Marky Z Duran Action Boy. Stay safe to yagali ang kag backtrack ginamangkot yang difference. Kaya ang namin ko to yagali kagina nga da mo balan ko anong requirements sang mga LGUs is ang espas. So ini nga stay safe Action Boy. Actually hindi gid man ni siya ya requirement, pero gina-encourage ta sang government kay yan niya ka DILG. Do bali gina-encourage ta sang government kay for example, meron na nakabutang I'm negative or positive. So kung ibutang mo ang self mga positive, bali kung may lapit sa imong nga tao nga may ara man siya sa amo nga app, do bali ma-alarm siya. Nga lapit nga may ano ka sa isa ka tao. So careful amo na. Do bali kung baga gamito mo siyang self mo bala nga kay kung may ginabatch ka ginaubo kay butang mo da. Na ando ka sa para kaugalingon mo na lang bala. So ang tupad mo or lapit sa imo, gina-alarm ka na niya, ma-notify na sa imo kung may nakalapit ka sa positive nga tao sa COVID. O kung lapit ka sa may tao nga may ginabatya ga symptoms. Oo, nan. Kaya butang mo na mo kung galain mo pumatsyag, butang mo ginasipon ka. Ikaw kung honest kaya eh. Kung honest kaya kung hindi malangyati, wala eh. So amo na ibutang mo da nga ginaubo ka, ginasipon ka, basta tanan nga symptoms. And then i-alert ka na sang stay safe ni nga, oy may tupad ka nga do amo nang ginabatsyag ya. Okay. Amo na siya. So dapat mag-download ta sini. Amo na gina-encourage ta sa aton nga local sa aton nga DILG. national government nga mag-download sini. Ano man ang purpose. Okay. Ang backtrack So kita naman man ang yung- gatiyog-tiyog na na dapat i-on mo na siya. Kay once lapit ka sa tao nga may Ga-alarm siya. symptoms ga gina-notify ka. Okay. Masaya, oh. So, Salay mo na yung backtrack. Alay man ang backtrack di sa aton ti iya nakabakolod ya do ka personalize. Kumabala na daya kung let's say may nag-positive, i-check na kung may backtrack ka, nag-positive ka, check ka, din ka nagkadto sino mga Like for example, nagkadto ka sa SM. Tapos may nag-positive to. Then i-track na da sang backtrack nila da system kung ato gina-notify ka, di ba? That's why nga ang backtrack ta may mga cellphone number, may mga amo na siya. Okay? Sige, okay? Sige. Sige. Fredo Pladero, good morning man. Kag kay Rosela Seridon, watching sa Qatar. Greet siya lang pamilya niya Seridon sa Barangay Alegria. Sa iya Kapitan Diracuno, good morning. Kag sa mga kay Alex Fantes, sa mga agaman. Maria Luisa Luing Melos, good morning. Franklin Tiloyo, Kirina Villaflor, blessed morning man sa imo, no? Kay Dolores Malvas, who's also watching. Si Papa Ferdinand Villaflor, si Tata niya Armando Ibanez, Nanay Lilia Ibanez, kag Mamang Lolita, Papang Joe, kag sa tanan nga pamilya ni Karina, ginatamyaw niya, ano? Ephraim Aros, sa kay Eric Fernandez, kag Chufilo Española Jr., tamyaw niya masitya niya Saling, Ostia, taga Zone 2, Hinigaran. Novi King II from Salvacion Boulevard, Hinawaan. Jovi Monares, kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Johnny Templado, watching from Magdugo, Toledo, Cebu. Virgil Legaspi Coloso, good morning sa imo Virgs. Ana Sinoro, Masito Fago, good morning kagay. Ems Aboso, magmaing aga mandira sa imo kagawod. Huwag na pala kagawod. Sang recreo. May nagali, masaylo na sila gali residence or siya lang anay. Depende. Amat-amat lang. Depende kung tagaan budget ni attorney. Abi ko si actually Eden ang financier sa budget. Si Aksyon ni Eden niya ko na entertainer during the campaign. Entertainer gaya, grabe. Di nga nga During na plastar na nimo.
Grabe, kahago ni during sa campaign. Kala, isang hago. Mago gini. Ang tanan nga mga TikTok na gina-practice na Aksyon Eden, including sa gina-practice niya para sa bus. Mahago, gining tanan na posible, mahago. Siyempre, hindi siya pasagot nga siya lang. Pati ikaw, feel ko mahago. Yes, Mahawa ka na Kalai. Sige. Ata. Good morning, Mandira, sa kay amigo naton Phil Alonso, guys, sa Tokyo, Japan. Yes, ohayo gozaimasu. Kay ihada ko da Maria Rivera Murayama. Good morning, and with love from Japan, from the Philippines with love. Ayan, nabot na nga from Japan with love mo, no? So, you're from the Philippines with love. Kay Kay Marjon ano ka na apelyido nila nilipat ko? Mama ni Conbla ni Rivera Marjon Rivera. Kay Anthony Rivera ang papa niya. Good morning. Good morning dira sa inyo. Sa kay Ma'am Eleanor Fukuda dira, good morning man. Ha? O sige, standby na kita sa mga balita nasyonal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon ng Philippine Standard Time, las 6:29 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III nga ang herd immunity ang malambot sa unang quarter sang 2022 nga may 500,000 ka doses ang COVID-19 vaccine nga mabakuna sa kada adlaw. Sa budget deliberations, ginpahayag ni Duque nga gin-report sa Department of Finance kay Presidente Rodrigo Duterte nga 195 milyones ka doses ang bakuna ang mag-abot sa pungsod dugdog katapusan sang 2021. Kumpiyansa si Duque nga magalapaw ang herd immunity nga target sa 77 milyones ka mga Pinoy kag ang sobra nga doses ang bakuna ang nagakaigo para sa wala nalakip sa herd immunity population. Ginalantaw ni Duque nga ang pandemya magalawig pa sang 1 to 2 ka tuig base man sa projections ng World Health Organization kag grupo sang mga eksperto. Ginkumpirmahan ni Davao City Mayor Sara Duterte nga personal nga gintanyag ni Senators Bongo kag Sherwin Gatchalian ang ilako galingon bilang Vice Presidente ni Sara para sa 2022 eleksyon. Sa statement sa official Facebook page, liwat ginpanginwala ni Sara ang alegasyon nga ginbisita siya ni Senator Amy Marcos sa Davao ag wala istoryahon ang tuyo ni Marcos nga magpapili nga Vice Presidente.
Madumduman unagin palayag sang presidente nga magapapili siya bilang vice-presidente kung hindi magpadalagan sa pagka-presidente si Sara apang sadtong Hulyo. Naghuo na si Sara nga magapapili ini sa pagka-presidente. Ang PDP Laban faction naging pangunahan ni Energy Secretary Alfonso Cuse ang nagindoso na sa nga vice presidential candidacy ni Duterte kag sa posible nga presidential run ni Go. Ginklaro naman ni DOI Secretary Francisco Duque III nga hindi pwedeng ipatuman nga hindi pagpasudlo ng isa katao nga magsulod sa isa ka LGU kung wala ini nabakunahan. Sa budget deliberation, gipahag ni Masbate Representative Narciso Bravo nga mayara sa executive order nga issue sa ilang probinsya nga nadilian ang pagsulod sa mga wala nakabaton sang bakuna. Sunod kay Bravo, nagpadala ng isang sulat sa regional office ng DILG para masolusyonan ang issue. Ginpahag ba ni Bravo nga iya ginapamatukan ang executive order nga makabig diskriminasyon. Ginpahayag sang Malacañang nga mabudlay ipatuman ng 3 ka semana nga hard lockdown sa pila ka mga lugar para mapauntat ang pagsaka sa COVID-19 cases. Suno kay Palace spokesman Harry Roque sa karon, hindi ini posible bangod ila nakitaan nga mas nagadamo ang nagaguto o kung ginagutom. Ginpathag ni Roque nga luyag sang gobyerno ang total health, mapanubo ang COVID-19 cases kag mapanubo ang kadamuon sa magutman. Una na nga nagrekomendar ang DILG nga paydalom sa granular lockdowns sa nga mga broad quarantine restrictions o kung sang sa broad quarantine restrictions para mapaganhagan ang pagsaka sa kaso. Ina nga rekomendasyon ang talakayon subong nga adlaw Biyernes. Samtang luyag may bunuhan ni Presidente Rodrigo Duterte kundi nagakadto ang pondo sang tanan nga ahensya sang gobyerno, rason nga igin manduan ang mga miyembro sang gabinete nga maghimo sang report sang ilang mga ginagastuhan. Ang iningatika ang resulta sa pag-imbestigar sa Senate Blue Ribbon Committee sa 67 bilyones pesos nga COVID-19 funds ang Department of Health. Sunod kay Duterte, kinahanglan maipakita siya sa publiko kundi nagakadto ang pondo sang Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, nagpaandam ang PNP sa publiko sa paggamit sang online dating application sa tunga sa mga lockdowns kag limitasyon sa hulag sang tao karon nga pandemya. Ginpahayag ni PNP Chief General Guillermo Ilezar, dapat maghalong ang publiko sa paggamit sini bagod posible magamit ang app para sa krimen. Nagpanugyan si Ilezar ini ang posible magaresulta sa pag-blackmail, tub-tub extortion. Ini ang paandam ni Ilezar matapos ang grades ng Optical Media Board sa isa ka opisina sa Quezon City nga imbabado sa cyber sex operation nga nagresulta sa pag-aresto sang 16 ka mga tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Kag sa aton mga ka-aksyon, boost your digestion with Standby na sa Aksyon Report second portion of the Aksyon, Fred Salanga. Balikan kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upogyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian si Noy. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon